Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48. This time check is brought to you by This time check is brought to you by Patunay na sa tibay, may tagumpay. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang serbisyo. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, tutukan tanay ang lakat sang panahon. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Sa aton nga linya, Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Ano blang pinaka-latest sang bagyong Tisoy? Sir Gan, mayang gabi. Action Bray, mayang gabi, no? Mayang gabi sa aton mga listeners. Ari atang naton lakat sa aton nga chimpo sining nga gabi, Lunes kita karon, Disyembre 2 to 2019. Si Typhoon o kon si bagyong Tisoy, dugang ini nga nagdugang ini sang gamay niya nga kabaskugon kag ang iyang mata magaigo ini dito sa Naminhan o Northern Samar. Ang magdala ini sang intense nga rainfall from 30 mm per hour kag violent nga pagmadlos ang hangin. Babatyagan dito sa Naminhan o Northern Samar kag ini nga mata ni bagyong Typhoon magaigo man ini karon sa Sorsogon, Albay, Catanduanes kag Camarines sa masunod nga 3 ka oras. So siningapon aton siya namataan. Nagaantad ini siya sa distansya base sa tanan nga datos, no, lakit na ang Doppler radar naton sa Birak at Catanduanes. May antad ini sa distansya kapin sa 165 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Juban, Sorsogon. Kagari siya sa 13.0 degrees north latitude, 125.5 degrees east longitude. May persa ini siya kung may ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin kapin sa 155 km per hora. Nagamadlos ini siya masobra sa 190 km per hora. Kag nagagiho ini siya padulong sa direksyon sa nakatungdan ang kun west sa sulod sang 15 km per hora. Samtang ang hangin amihan padayon, no? Hangin amihan ako northeast monsoon padayon nga nagapikto dito sa Bugos sang Luzon. Mabagyohon ang Chimpo sa kabugusan sang Metro Manila, Central Luzon, sa Calabarzon, sa Kabikulan,
nasidlangan o kon eastern sang Kabisayan, kaprobinsyanan sang Mindoro, Marinduque, kag Romblon. Nga tuga ini ni Bagyo o kon Typhoon Tisoy. While ang Surigao del Norte sa Dinagat Islands, kag sa iban nga bahin sang Kabisayan, maulanon ang tsimpo nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, halin man ini sa gihapon sa kay Bagyong Tisoy. Ang naaminhan sang Mindanao, kag sa iban nga bahin sang Luzon, lakip na ang Caraga, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagaupdan ini sa may naligwin nga mga pag-ulan, nga halin naman ini sa localized thunderstorms. Ang Luzon, ang Kabisayan, nasidlangan nga bahin sang Mindanao, may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin sa naaminhan na sidlangan pakadto na aminhan na katungdan o northeast to northwest nga may mabalod ang kadagatan. Kag may ara naman nga kasarangan hasta may pagmadlos man nga huyop sang hangin, halin ini sa naaminhan na sidlangan pakadto sa naaminhan na katungdan o northeast to northwest sa gihapon, naga-apekto sa iban nga bahin sang Mindanao nga may kasarangan hasta mabalod ang kadagatan. Diri naman partikularmente sa aton probinsya, makaagom man kita sang mabagyuhon ang aton nga tsimpo nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, aton ma-experiensyan o kung aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita diri sang may pagmadlos man nga huyop sang hangin, maga-apekto o kung aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Pero wala kita madagdagan gid sang gale warning advisory sang pag-asa diri sa aton sa Western Seaboard sang Kabisayan. Kag ang pinaka-latest naton nga severe weather bulletin nalakip kita sa signal number 2, no? Number 2, no? Amo ni ang mga lugar sang northern portion sang Negros Occidental. Ang Talisay, Calatrava, Silay, Enrique, Magalona, Victorias, Manapla, Cadiz, Sagay, Escalante, kag Tubuso, wala ang San Carlos. While diri sa Bacolod, sa iban nga bahin sang aton nga probinsya sang Negros Occidental, Bacolod, Bago, papanaog sa Pulupandan, Valladolid, San Enrique, ara sa signal number 1. I see. So, muna kabugusan sa aton lakas ng simpo sining gabi, aksyon, Brian. Sige, tutukan ta ni Sir Gan. Dugay-dugay, basi mangayo kami dugang additional before 9 p.m. karon Sir Gan. Alas 11 ang severe weather bulletin naton. Sige. So far wa pagin man. So far wa pagin man sa mga reported nga baha dis Negros, no, labi na gid sa northern part ng Negros. Wala pa. Wala pa gid. Salamat. Wala Jair. Why pa no? Why pa gid action na. Kabay pangaway na lang. Sir Gan, salamat. Okay, tama. Maayong gabi, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Lasay 55 Action Radio Philippine Standard Time. Naman nga pinaka-latest karon sang lakat sang Bagyong Tisoy. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. That's why subong ang gabi maka-action mga aton sining balita nakatutok kita na sa Bagyong Tisoy para preparado kita kung ano dapat naton nga pagabuhaton sa siniiya nga gabi. Aksyon Radio. May pila na ka banwa kag syudad mga kaksyon nga subong nagdeklara na sang suspension sa mga klase buwas nga adlaw. Pero karon isa-isahon tani ilabi na gid ining mga banwa kag syudad nga ginpang-mention nga ara na ginpaidalom sang signal number 2. I-plastar tani karon dugay-dugay, standby kamo dira kay tutukan tagid ini parang aton siring kaugalingon ang makahanda kag ara kita sa maayong kahimtang siring Bagyong Tisoy. Kay kung maghambal kita signal number 2, hindi na basta-basta pa may pulopwersa na ina, ulan kag hangin ang dulot sina kung tumupa ina, mga flash flood ang aton lauman, mga baha-baha kag iban pa, mga landslide, amo nang dapat naton balantayan. Kag kung may mga lugar kita diri nga may ara sang pagsaka sang tubig sa kilid sa mga baybayon ni tutukan to na alerto lang kita 24/7. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 subong adlaw, unang Lunes sa bulan sang Disyembre 2019.
2000 o kung Disyembre 2 na kita makaksyon. Karasig lang sang panahon, kuha na, pila na lang kaadlaw, karon na, lawagon ta kung pila kaadlaw na lang Pasko kag bagong tuig. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube, type mo lang directionradiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters na ton dira sa mga gabi, tutok kita anay sa bagyo. Now, send lang ka muna sa inyo komento kung ano naman nga mga issues sa aton talakayin sa mga gabi. Kung ano ginman, walang taris ang Q&A. Kaya ginapagiho pa naton subong aton sa nga patrol, ang aton sa connection gikan sa Pag-asa, PDMPD, taran nga mga disaster units diri sa Negros Occidental nga affected sa bagyong Tisoy. Kagiban pa nga mga public officials, labi na gid karon ang mga mayors sa nasambit iyang banwa kag syudad mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Sa kinandaan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of the night kita Tob-Tob las 9 ang takna sini nga gabi, set back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano pala mga dalagko nga balita lokal nga hatagan naton sa pagtutok subong nga gabi? I-check tanay karon liwat dugay-dugay makaaksyon baw na no na nitabo diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. May tiya nga ginpatay ang hinablos pagkatapos sulusog ya pa sang iya kamot ang kinatawo nga 5 ka tuig tubla. Sa Pontevedra, sa Murcia may ginhimuslan nga 13 anyos sa sulod na sang 5 ka tuig sang iya amay. May naghikog, may kun ano-ano na lang diri sa Bacolod, may panibag-o naman 16 anyos ginaligar ginhimuslan sang magulang ukon utod. Ay nano nga sitwasyon. Samtang kay naman sang udto may isa ka lalaki nga nasapuan patay sa iya sini nga hayob-hayob diri man sa syudad sa Bacolod. Kag dumduman nyo tong duha ka mga suspitsado nga nagkaladakpan sang Biyernes. Amo to mga suspect nga nagtuyo kung tani nga kawaton ang motorsiklo kag nadala ginang helmet diri. Ginsunog nilang lock nga among gintunaan sang Hava pension house nga kalayo o kon sunog nagligad nga simana nga nagpatay sang 6 ka persona mga kaaksyon paga ka ginakasuhan na. Samtang mga empleyado sa Kapitolyo mga bay kay Governor Lacson sang saguniang panlalawigan nga aprobahan ang mga bonuses subong iyang Disyembre. Nawala dyan sang bonus oh. Ang mga bonus ng ibang daan na utangan na ni mo. Budlay, no? Ang ibang daan na napasaligan na ni sa mga tiyangge, bla? Napasaligan na sa mga kung ano-ano na lang. Doon di pa mag-abot, disgrasya. Sa Bacolod, di makaaksyon, ginpailalom na sa ginatawag red alert status bangod sa bagyong Tisoy. Mayor Linardia, pamatukan o kung patutukan ang pagpa-inspeksyon sa mga accommodating facilities lakip na ang boarding houses sa syudad sa Bacolod. Amo ni makaaksyon ang dalagko nga mga balita karon nga dapat atong tutukan subong nga gabi. Plus ang iban pagid-abi nga mga mahimo naton karon sa aton sining nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Antes kita magpalawod sa dalagko nga balita sa lokal mga kaaksyon, diri kita anay hulo hintok-hintukan tamaning mga balita dis nasyonal ho. Kay kabalokad, lagko man ang balita sa nasyonal, karon maki-update kita sa 30th SEA Games mga kaaksyon, panginbulahan sa Pungsod, Pilipinas, ikaduha nga adlaw subong, nagsarurot ang aton sini nga mga gold na mga medalya nga gapanguna kita ya sa tuman na kadamo mga kaaksyon. Timayo man no? At least ang mga ginatawag naton na to mga kontrobersyal sa nagligad na ibsan kita daw na lipay kita sa mga gold nga nakuha sa aton mga atleta diri sa Pungsod, Pilipinas. Pero suno sa mga kritiko, anuman nga mga gold medals ang nakuha sa mga atleta naton, hindi pagpalampason
ang ginaligar korupsyon sa tong pagpatukod siring na pasilidad nga ginagamit subong sa SEA Games mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Ay grabe. Anyway, si ban nga balita, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag subong nga nagapangita siya ho nga isa ka pulis nga mangin PNP chief mga kaaksyon nga ang tuyo magpamatay gid balaya sa mga drug lords. Siya kapangita ko subong pulis nga ibutang ko bilang hari sa mga pulis diri sa pungsod Pilipinas nga mangmatay gid sa mga drug lords mga kaaksyon. Ay pwerte yan no? Nga mangmatay gid mga drug lords sa mga ginapangita ni Presidente Rodrigo Duterte. Subong, di ba ginrekomenda ining OIC subong nga si Lieutenant Colonel o Lieutenant General Archie Francisco Gamboa aron si Lieutenant General Camilo Pangasios mga kaaksyon kag araman si Major General Guillermo Eliezar awaning tatlo nga yara sa listahan karon nakalinya sa pagpapili na or pagpili ni Presidente Rodrigo Duterte sa masunod nga PNP chief sang pungsod Pilipinas matapos nga way pasang bag-o gid subong. Ining si Gamboa officer in charge pagidlang tido kalawig na November 26 to balang pinaka last day ni Albayalde. Tidaw pila basta lawig na katama, sobra na guro, lapit na guro bulan. Di ko lang madumduman, sa kadamuon sa ginapinsar naton. Way pagin may bulos nga permanente nga PNP chief, si Presidente Rodrigo Duterte, kay gapangita, pagin siya, subong pagwa inagid siya sining nga statement, nga ang ginapangita iya nga PNP chief, nga ang tuyo man, pamatsyon, ang mga drug lords. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at ibang pinuntahan. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking laging pinabalikan. Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Basta tingala, kapag play ko sa nga kanta. Kabalo kay ini nga kanta mga kaaksyon, isa lang sa mga kanta nga gin-play sa nagligad nga Saturday night sa opening iyasang SEA Games diri sa pungsod Pilipinas. You know what people, pagkatapos nga gin-play ini, naghatag din sa reaction diri si Davao City Mayor Sara Duterte. Ginpakamalaot ya ini. Siya nganong gipatukar man ang Manila nga burag sa Manila raman mo. Siya kung imong paminawan kinang Manilang kanta mga higala, para na sa Manila, dili kay kuan, tibuok Pilipinas. Sa unsa man din represent sa kuan ron sa SEA Games kay tibuok Pilipinas, maning ang Manila ra maning kantahon. So dapat kuno inclusive kuno dapat. Meaning, mangita ta sang kanta nga madala sa ang Luzon, Visayas, and Mindanao mga kaaksyon. Pati sila Pulapo na dala sa patugani mo. Purting kaakig ni Sara Duterte mo. Siya na na inyo man. Do ka mo lang niyang may araya sang matawag naton tagipusoon nga nagabatsyag abi nga palangga nato ng pungsod Pilipinas kay Manila lang kanta nga patukaran nyo da. Iya kahatdog na kanta mga kaaksyon mo. Siya magina mo sini dumadulaan gana ang pila ka mga Pinoy nga yari sa Visayas kag Mindanao. Siya tani, ginpangitaan nyo sa iban nga kanta. Gin paboran ina mga kaaksyon ni Panelo ang ina nga statement ni Sara. Siya tsakto man si Sara mo. Siya galing hambal ni Attorney Salvador Panelo diri. Siya wala tabi galing kanta sang Luzon, Visayas, kag Mindanao, abi nga mabatiaan naton. Hambal ni Sara, ito may budots. Kita nga may nalang budots. Kasadya sang Pilipinas, so grabe iya manilag ang mga tao mo. So, hambali Panelo diri, siya, sige lang may hindi imantod manami pamatian, pero galing kay way kita sang kanta diri nga
matumod abi ang Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga kaksyon ti sigurado ko si Kwan, ang mga singer kag mga composer na ton sa mga tiniyon, gapaminsaran na isla kung ano kantay mo nila. Parte, no? Pero ang Barney Panilo, sa sige lang kay si Presidente Rodrigo Duterte, nakita yagid nga naga-saot-saot ka naga-enjoy sa pagpamati sining kanta nga Manila, mga kaksyon. Hanap kita Manila, ang ingay mong kay sarap sa tenga, mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let go. Kurting ang banon ko subong nga gabi. Timpla-timpla man lang niya. Inang ang banon mga kaksyon ginkantay na di Ledesma, no? May titulo ina siya nga Tinimbang Ngunit Kulang, mga kaksyon. Amo na ang kanta nga ginapatuhoy karon ni Presidente Rodrigo Duterte kay Vice President Leni Robredo. Way pagawagapon nag-unta tangila si Binal Balanay mo. Gainit gihapon ang ulo ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Robredo. Matapos may baluan, mga kaksyon, nga may plano to si Robredo nga ibuyagyag yang nahibaluan niya. Sa 18 kaadlaw niya nga nagko-chairman ini siya sang ICAD, mga kaksyon. So noya kay Duterte siya, may langgit nga kinakas ko na siya. Kay kon palawigon naton siya pungko dira sa ICAD nga ini, sigurado gid nga maglibog ang ulo sang tao kung sino bala ang nagasugid sang husto, mga kaksyon. So why dan may nabalaan si Robredo yung kaayuhan, puro lang mga isyo tanan ang iya sinimakitan. That's why nga sambal niya wala gid may namangan ang Vice Presidente sang pungsod Pilipinas. Sa nagligad to pinalayag yaman to nga Robredo, hindi ka magpadalagan Presidente kaway ka may nabalaan. Siyang theme song ko para sa iya. Amo iya ang kanta ni Ledesma nga ginatawag nga Tinimbang Ngunit Kulang, mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Parte si Presidente Rodrigo Duterte mangita sa mga sigwayblas ng istorya niya. Kung ano lang madumduman niya nga makayuhom ang tao, pero minsan masakit diya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio, Bantay Bagyo. Lasit in Wave Action Radio, Philippine Standard Time. Balik kita sa aton sa pagpangalaga diri sa lokal, mga kaksyon. Ang national karon balikan ko na labi na gid ang panibagong medical tally, mga kaksyon, sang SEA Games. Diri kita na itutok sa aton sini balitaan sa lokal base naka-standby sa Aksyon Jan Diaz sa aton sining disaster unit diri sa syudad sa Bacolod. Ginayo naton to siya nga maka-standby didto agon ma-check naton kung kumusta ang syudad sa Bacolod. Because nga may aranas ang declaration ang Bacolod City Mayor sa Bacolod nga wala sang klase buwas nga daw. Kag suliton na naton ang mga lugar nga napaidalom karon iya sa signal number 2, mga kaksyon. Para sa inyo siniihibalo amo ning mga lugar. Amo ning mga lugar sang lugar sa Negros Occidental, ang northern portion sang Negros. Una diri, of course, ang syudad sa Bacolod, Talisay. We have Calatrava, ang Silay, munisipalidad sang Calatrava, syudad sang Silay. We have Banwa sang Ibi Magalona, syudad sang Victorias, Banwa sang Manapla, syudad sang Cadiz, syudad sang Sagay, syudad sang Escalante, kag subongman, Banwa sang Toboso. Amo ning mga lugar nga napaidalom sa signal number 2. And the rest diri ara sa signal number 1, like sa Banwasang Murcia, Don Salvador Benedicto, Bago, San Enrique, kay Napulo Pandan, kag pila ka porsyon sa Central Negros, mga kaksyon. I-check naton una abi ang patrol nga ginpa standby naton for a while dira iya sa diri syudad sa Bacolod mismo. Action Radio, Bantay Bagyo. We have Action Jan Diaz. Action Jan, may gabi.
Main ka ba sa baray kag sa tatarang nga mga aksyon kita karon live diri nag-report gika naman diri sa control center sa Disaster Reduction and Management Office o kon DRRMO Bacolod Action Baray kung sa rin diri ang mga in charge diri karon sa DRRMO maka naka-duty tinaybaluan nga syudad sa Bacolod ay padalom na sa red alert status action baray no but silingon tanan di karon nga mapersa sa Disaster Reduction Management Office ang ila diri karon nga mga support and response services emergency response services ang katapo diri sa mga kapulisan nga magabulig sa ilang pila pa diri ka mga ahensya sa Sambray nga kinanglaw no nagudugid amo ning magapreparar abi sa pagbantay sa pinagkauli diri nga lakat ng panahon ano mga insidente may kangtanan diri naman of course sa pagpalapit diri sa nga bagyo diri sa sudad sa Bacolod ug Sambray. Ang sitwasyon diri sa sulod bago gilamang sila nakamando sa pag-deploy sa pila naman diri ka mga truck kag pila ka mga salakyan mga ambulansya sa DRRMO pila diri ka mga service vehicles sa surad sang Bacolod padulong diri sa pila naman ka mga lugar sa surad kamo ni maga-monitor abi sa pagtaas ng level sang tubig sa mga suba sa pila diri ka mga taytay ak subay diri sa palibot sang surad wala labot sina ang pila diri ka mga salakyan kagid lamang sang drum truck pila diri ka mga service vehicle gid mismo sa surad sang Bacolod ang digto na no nagin deploy sa may Rabradco Port grabe sa may reclamation area amo ni action bray ang magadala sa mga pasahero nga na-stranded dira kinabulabantay ni 250 tanan action bray no ka mga pasahero nga wala magkabiyahe ang salakyan kung tanan nila nga mga sakayang pandagat bangod naman nagdeklarar gani no nga red alert kay nati blue alert ginabata kini sa red alert status action bray so 250 ka mga pasahero nga ang plano tanay magapadulong sang probinsya sa Negros Occidental padulong sa probinsya sang Iloilo ang temporaryo karon nga gin-evacuate diri gintinero sa ila evacuation center sa may EPCS 4 sa Kopini sa Barangay 16 diri naman sa surad sang Bacolod Action Bayan. Samtang may araman 80 tanan ka mga rolling vessels sa Botlingon lakip diri mga roll-on roll-off vessels o kung mga roro ka mga fast cap nga stranded man dira sa may reclamation area Action Bayan. Diri sila nga matinion sa may status bulletin ano diri sa may evacuation and status bulletin situational report diri sa ilang pagbantay sa tropical cyclone nga si Tisoy Action Bray may ari diring situational report number 2 na pet signing kay natak na alas 8 sa aga kag sila nga gabi diri nakabutang approximate ang pinakauli nila nga report no pati ang pagdeklarar diri nga hindi makabiyahe pila ka mga sakayang pandagat sang Coast Guard substation Bacolod laki man direksyon by monitoring nila sa klase abi pero sa ibaluan din kanselar na ang klase ang ongoing subong ilang nga pagmonitor diri sa pila ka mga lugar sa palibot sang surad sa Bacolod Action Bray actually ginadto diri naton nga si Mr. Aaron Baez o kung sino abi diri imposible makapatpat bala sa aton sa pinakauli diri nga uhulag sang bagyo pero wala pa di sila sining matinion kaya ato sila Action Bray nag-deploy sa Guaanay no kag monitor gid sa pinakauli nga sitwasyon sa palibot but maybe we can ask the pinakauli diri nga status with Ma'am Bernadette Montelibano ang administrative officer to sang CDRRMO Action Bray kung kamusta diri lang sitwasyon no let us connection by sa logic good evening pwede na kung kapayo gamay lang yun update ano subong so far inyong action subong ano yung action so far sa mga gabi no Oo. Sini nga gabi, based on the emergency meeting na call 3 p.m. today by the City Mayor, Chairman of Bacolod City DRM Council, nagin-raise na ang ating preparedness into red alert. Okay. So, 24 hours na ang command center nga na-activate diri sa Bacolod City Hall. And ang tanan nga mga functionaries ng Bacolod City DRRM Council, based kagina sa meeting namon, they were given particular instructions kag mga role. Especially ang sa response committee sang DRRMC. So, subong currently, more than 100 stranded passengers from Redco Port are on the process of evacuation led by our DSSD. And ato na dito ang aton logistical support. And they will be evacuated at ETCS 4, Bacolod City Elementary School and
Currently, ang DSSD nag-prepare subong sang hot meal for the stranded passengers. Kay kalabanan ni sa ila, mga wala diri bala siya layo gidya balang ginhalinan. So they have no other way but to stay at the port because ang pamilya nila is wala gid diri. Kay ang iba niya nga may mga taga Bacolod that are supposed to travel Iloilo nang cancel na lang nila. They went home pero kay kagina more than 250 pa or close to 300 Pero this afternoon as of 6 p.m. according to the SEC is more than 100 na lang. So amo na sila and definitely these people will be given care sang amon nga office. And naka-preposition naman ang mga food supplies namon kag ang mga non-food items namon like the hygiene kit. So definitely we will be extending them help. And then instructionan man kagina ang Bacolod City Police Office as per request of DepEd. They will prepare the Bacolod City Elementary School or ang ining ETCS4 and further requested for the security personnel from our Bacolod City Police Office. Ma'am, kung namunita damo, mga pila ka room, ayan, ang houses. Usually, kay kanami, bisang mga classroom sa ETCS4 mo, so they have enough. Daling kay hindi ako ma-estimate, pero definitely there will be enough. Kaysa nagligad gani, mga close to 400. So mo, last year, before the year end. Oo, lagpad. And then, amo na sila nga mga tao ang mag-evacuate, amo na silang i-cater, kag i-take care namon until nga malift ang storm warning signal. May mga vehicles na mga ginpang deploy sa mga area? Actually, ang ginuna namon subong ang stranded passenger. So ato dito ang nag-request kami sang vehicles man sang Bacolod City Station 1 siguro or Station 2 Police. Kay amo ni silang lapit and then of course ang iyasang City of Bacolod and then ang amon man nga rescue vehicle diri sa DRRMO. So balik-balikon kay anyway lapit lang man. Ang blue alert na red alert status na gid man no. Ang CDRRMO. Yes, so si Mayor kagian nag-resolve kagina ang DRRMC members led by Mayor Bing that Bacolod City will be on red alert after kagina sang meeting namon. So tanan kami including the liga ng mga barangay, ang aton nga uniform personnel, ang aton nga army group, ang aton nga sa response led by the SSD, Red Cross, City Health, DRRM on Health, of course ang DRRMO, ang amon tawag split na namon sila. So may duty definitely 24 hours and especially tonight. And 24 hours na kaman ang amon command center. Kaya mo ni siyang center namon. Ma'am, wala pa man din nakabato ng command center report ng mga nabaha, for example. So far, wala pagidman kay kanami lang kay medyo intermittent ang rain tapos kagina medyo gloomy lang siya pero subong lang man nagsugod ang ulan nipis man lang. Hopefully tani we are praying hard nga kung tani inang hindi lang siya mag-worsen bala. Ay bisan naton ka prepare if the situation will be overwhelming so we can only do much. Ma'am, anong possibility nila doon ma-contact na number sa inyo, ma'am? Of course ang aton nga 911 hotline it's 432-3871 up to 73. Okay. Pag ang amon office sa DRRMO, it's 432-3879, 709-1633. Okay. Through social media, active ang amon DRRMO Bacolod City nga Facebook page. We will be also helping out with the PIO in the dissemination of whatever announcement. So kagina, may pronouncement naman si Mayor related sa class. Okay. Hopefully, naara na siya, hulat to ng official announcement ng PIO kay parang sila, they will officially announce kung ano gid man ang status ng klase tomorrow. Okay, so stay vigilant lang dapat tanong. Yes, amon tani ginapangabay tani ang aton bala mga utod nga ara sa hazard zone area. Kabalo na sila kung sino na sila tanan nga ara sa waterways. At Action least dyan. Hindi permi sa flooding. So we are tani mag-aligmat kita and we are also calling for the vigilance of the respective barangay DRM committees led by the punong barangays. Kaya actually kagina they are represented by Councilor Lady Gles Gonzales Paleno. She assured us that the barangay DRM committee had been activated already, especially sa shoreline barangays naton. So guys, Mangkot lang kay Ma'am Abby kung ano mga
Mga mga lugar di sa Bacolod dabi nga prone katama sa baha nga may mga tawo nga nagastay dira nga kung posible may ara sang forced evacuation tonight abi action dyan kung may ara. May mga areas gid ka mga identified nga dulapit gid lang sa mga medyo madagat nga area or abi sa kilid sang suba nga do kinakunod basig lang mo gini nga bantayan gid nila closely kay in cases nga matabo abi nga kon magtaas gid ang level sang tubig kinanglan gid nila sang ginatawag nga evacuation or proper monitoring of course coming from their barangay do mga flood ang natawag nga flood prone areas no ma'am no at least may ara magkamo nga mismo jud nga guideline. Ara gid man na siya kay actually we have 30 barangays out of 61 barangays na risk to flooding. Okay. And that includes also ang aton nga almost 14 barangays na ara sa shoreline areas. Okay. So kagina to the help man of course of the media to also remind them kaya hambal kagina ang Coast Guard station please help us because we have only limited personnel pero ang ilang campaign abi in the shoreline areas had been continuing. So ang ginabantayan namon ining the usual nga mga barangay nga ay barangay kag mga areas nga high risk to flooding. Okay. Oo. Mga like barangay. Nakabilog, mga total puruks na identified as flood prone bilog na Bacolod City more or less mga 227 eh. And there are only high risk puruks 25 ang na-identify namon nga purok. So nagalapta na siya sa Mandalagan, sa Pakuling, sa Singkang. may ara man sa lain-lain abi nga barangay ni sila. Balikan ko sa Action Dyan, Sinima Tinion. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Sa Action Dyan, nag-report live mga ka-aksyon, Sinima Tinion, dira sa aton sa nga control center sang DRRMO sa syudad sa Bacolod. Action Dyan, balik sa imo. Bilog mga hazard assessment sang conducted by MGB. That's 227. Ma'am, pwede natin ma-identify ano ang mga barangay ang may high risk. Barangay lang siya, ma'am. Okay. Na may mga high risk. No? Sige, ang barangay 10 kay 100% high siya. And then barangay 28, 100% high man siya. Okay. And then 28. Oo. Barangay Takuling pero may isa lang naman siya ka-portion na barang na purok no, may 50% high siya susceptible to flooding. Okay. May portion sa Singkang, sa Purok Lito. Sa Singkang, Dalaban, ginigilid sa bahay. Oo, sa Tangub may ara man na high. And then sa Barangay Vista Alegre, kay Damo. Sa may araw, relocation site, may ara, taas sila. May mataas man nga probability. Sa Pahanukoy, of course, sa Purok Hanap Buhay, danayin sa may Taytay, lapit sa elementary school. Oo. Ang Barangay 35, also, Barangay 28, Barangay Banago, may portion mandira nga mataas. Okay. And Barangay 36. 36. Among others. Kasi may ponto mga barangay nila nga may mga lugar na medyo no. Dali out of 227, we have 25 gid sa mga purok na identified nga high risk gid siya, ma'am. Magsiling ka high risk do mo gini do dasig ang probability gid for flooding incidents. Okay, so dapat man sila no nang alerto man sila basi magmuktulog sila sila. So dapat sila mismo kabalo na sila bala kung sino na sila. No bantayan. Oo, pero permigid naton ginaano mag-aligmat gid kita because if we can campaigning for our mga kauturan naton sa high-risk areas, but we cannot help it sometimes, ang mga realities, pero preparedness na lang din siguro mag-aligmat, kagmamati sa mga otoridad. Kung magsiling na ganing it's time to evacuate, please, kay para na sa aton safety. Okay, so so far. Ma'am, thank you. Ma-update lang kami dugay-dugay ko na napagidana. Thank you very much. Mayong gabi, stay safe, Bacolod nun. Action by si Ma'am Bernadette, dari Mount Telebano. Ma'am, thank you. Si Ma'am Bernadette, Action by? si Ma'am Bernadette, Action Dyan. Yes. Salamat ginaton kay kakompleto gid no kanami matian maginamo sin Action Dyan. Salamat. Ganit si Ma'am Bernadette Montelibano, ang Administrative Officer 2 sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o kana CDRM Action by diri sa pinakolid diri nila naman nga update. So amo to ang pila ka mga lugar nga ginapabantayan sang ginabantayan rather subong sang DRM Action by. Especially mga flood prone area, high risk gid balabot sila dasig di magtaas ang level sang tubig sila nga mga lugar Action by. So meaning may naka-standby na subong ang mga volunteers Action Dyan sa Sinima Tinion.
ang iban nga mga volunteers nagabot din sila but pila ka minutes ang mga minuto nakaligad yun Aha. sila gin deploy okay sila to nag-assist na action bright sa may reclamation Aha. area gin dungan na to nila pang deploy sa area kaya iban mabilin dito sa reclamation para sa iban nga mga persona hindi madalasan sa lakyang gilayon amot sila mag-control ang iba naman tinagkadto na sa may amat-amat pakadto sa may ATCS 4 ang iban standby sa area iba na assign naman of course preparado sa pagkaon ang iba naman ang mga hotmeal sa ginapreparad nila even Aha. diri sa may DRMO kinalaman din nila preparation for food kay 24 hours red alert status sa diri silang Bright Aha. kag salitaan nga matinuon bago gilamang nagbunok naman ang madamol nga ulan Uy. sa palibot ng syudad sa Bacolod Action Bright no pero at least sa mayo ni kun bunok gulpi lang maguntat na hindi lang magsigi-sige gid para hindi dasig magtaas ang level sa tubig. Aha. Kita diri sa Gyapon padaan kita diri magabantay sa opisina man sa City Disaster Reduction Management na diri naman sa may daan nga City Hall sa syudad sa Bacolod Action Bright. Dugay-dugay padulungan naton ang ETCS 4 dulong naton sa atong aksyon ang Yes. pinakauli nga sitwasyon digdo mismo sa lugar. Aha. Sa Gyapon para sa bantay panahon sa DYC sa Radyo Bacolod ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. La 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat Action John sa patrol. Tulo kompleto no first kuana salyada subong nga gabi damo pakitatalagan labi na gid mga alkalde dis Negros Occidental nga affected dugay-dugay bantayin nyo. May nagapinamangkot sa aton si Matrion sa Facebook Live naton and thank you so much no aron sila nagatutok si Matrion nga nagapamangkot diri sa Bacolod kung may klase buwas o kunway. Ang declaration ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia wala sang klase buwas nga adlaw halin sa preschool padulong sa high school gid lamang. Ay may pinamangkot ni sa aton nga mga college students ni Matinion. So hasta lang kita sa high school nga level abi nga wala sang klase buwas nga adlaw halin sa preschool. Dugay-dugay bantayan nyo may additional information dra with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City government mismo mga ka-action. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Ang aton siningunang information sa firing line sa mga gabi nakatutok kita sa Bagyong Tisoy na dulong sa aton sang May Tisi. Iri May Tising nga makabuligid sa Ubo, Hilana, Trangkaso, Palanakit sang Kalawasan kag iban pa. Ang iya sini the best nga combination na mong yang nga mga bukol-bukol dira sa inyong alawas kag iban pa nga ginabatsyag bakaksyon. Zanton Plus sa gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. La 7:28 pagbalik naton mga kaksyon. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Bantay kamo tagsa-tagsa ka mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental kay isa-isahon tana ang mga alkalde kung ano balang ila sining inisyatibo sining Bagyong Tisoy sa inyo sini tagsa ka mga lugar. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:42 na sa aton sa nga pagpangalagad. DTX 500 mga kaaksyon, ginaendorso ginaton sa inyo ha. Pagpanubo sa level sa inyo nga sugar, kag kompleto pa ini sa management sa liver detox, panglimpyo dugo, kag tanan nga mga internal organs ang DTX 500. Bolig sining matapna kag mahagad-hagan o kon ma-prevent kita sa naman nga size ang balatian ang DTX 500. Radio. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Balikan pa patrol sini matiniyon ara sa ETCS si Action John sini mga na-stranded nga mga pasahero sa aton sini sakayan pandagat. Action John, maayong gabi liwat. Sa liwat Action Brian mayong gabi kag sa totalan nga mga ka-action. This time ang patrol karon live naman kita diri naga-report sa may ETCS 4 no diri sa may barangay Disisay Surad naman sang Bacolod. Ang lugar nga gina-kabig no nga bilang evacuation ng Center Action Bride diri mismo sa Surad naman sang Bacolod. Plus ano na nga Facebook Live para makita sa mga ka-action ang sitwasyon diri sa lugar. Bali are diri ang mga around 100 ka mga pasahero nga mga na-stranded Action Bride kaga wala abi nagkabiyahe o bangod naman nga wala gyud panugutan ang pila diri ka mga sakayan pandagat nga magbiyahe karon nga adlaw Action Bride bangod diri na padalom na sa red alert status ang ato naman nga lugar. So diri sa lugar may pila diri ka mga kaksyon ato ng mga na-stranded nga nagapampanya po nabi no may pila diri ka mga hot meals nga ginapang managtag. O diri sa may unang room may diri sang welfare desk sa kabutang ang DSSD Action Bride no. Ang area diri may ginapapanag karon nga mga foldable beds so nga folding beds diri sa lugar. Amo ning may panagtag diri sa iban nga may mga na-stranded Action Bride. Igdaan nila. Mangkuto diri sa iban nga mga pasahero diri no. Kaya mayong gabi, Action Radio ng Bacolod, dahil din ka mo marin tayo. Di ka taga din, hindi ka mo yan. Mag-itim eh. Ato mag-itim ko, alin? Asa mamakad to? Sa Iloilo. Iloilo pa. Ano oras mo nagabot kayo na di tayo? Gabi mga alas 9. Sino lang? Kagabi? Kagabi pa ka mo di, sa Bacolod. Tapos, ano dapat oras din na biyahe? Wala pa man pagkapunta mo, ano man biyahe, hindi naman. Pagkabot ninyo, wala na nakabiyahe. Wala na nakabiyahe, gali. Okay. So, dili na ka mo doon nagulat na lang. Okay. Ikaw lang isa tayo? Tama? Misis? Okay. Bali, at kan sa Iloilo, kamo ano man kumunto? Kaya kung bata ito naminyon yan. Bata mo? Bata ito naminyon tayo. Isa sa Iloilo. Buti lingon, tiga lang kamo di ka oras. Manog 24, lapit ng 24 hours sa naging adlaw. Di may mga gamit ako sila. At least may mga bayo, mga kamadala na eh. Pagkaon, ang inyong kwarta, enough lang. Sakto lang para katudig to. Ano siya? Di nagasto nyo na pagkaon? Bilhin ka mo pang plate eh. Nahapa mo sa problema. Magabot dito, araman ninyo bata, no? Apos naman na mag-cover. Dire-diretso na lang. So meaning, ang ara din inyong kwarta sa buong mo, nang ginapang plate na lang git. Pero pagkaon to, wala na git, kulang na. Okay. Ano galing nga naman tayo? Pablito ano? Katan. Kailan na may datay? 71 years old na ka. So, Pablito Katan Action Bride, 71 years old. Aldi sila, pakat to sila, istan sa Iloilo. Ano naman nga lang yan ay? Paulina Katan. Kailan na may datay? 71. Dumaan ka mo, duwa ka mo. Magkasawain na Action Bride. Standard Reno, pa istan sa Iloilo sila. So, 9 p.m. pa sila. Kagabi. Asa sumari pa kagabi. Nay, ikaw yan ay. Pagyan kayo yan ay.
Sa Iloilo. Ato Iloilo kagid. Nakadungol din sa Bacolod na. Ngadto ko sa akong amiga kasi Okay. nang mapuli ko sa ako. Hindi pagsaka na sa barko sa Panao kami. Ano ka saka nagid ka mo yagina? Ang kagapon. Kagapon. Alas 5 midya ikaw na ang paslas na dako. Tapos gaston kami dani. Sige na Panao kami kay Jay. Ay, hindi na ka pwede ka biyahe. Hindi pa to kay Dola, kato taway pa. Okay, hindi na ka pwede. Di ka mo din nagkado sa Negros na. Dili lang sa city. Sa city lang. So, diri na lang ka mo temporary nag-tenir ka mo to kaya abing yung tani makabiyahe. Lang po sa sabi biyahe. Pero enough na dalahin yung subong? Or may bayo makamadala? Ano ba ni bayo dala? Ano isa makadala? Kaya lagaw lang ikiriya. Lakat na po nagkanto sa ako. May mga pagkaon man daw sila action dyan, padalang syudad? May pagkaon man din ginatag sinyo kay nanay? Ay, manang yan. Mula na aros kaldo pa lang. Okay. Pero na ba, sila may prepare sila ko, no? Ikaw lang isa, nay? Ako lang. Iyo naman. Pila rin mo doon, nay? 66 na. Okay, so diri isa pa nakakwak. Kasi may isa lang kakwak sumbray. Ang diri ka DSSD, mga monite para nila tinarang diri sa idalom. Kaya para ma-prasaran diri sa mga nagtinera. Ginapaitan natin diri si ma'am. Pila sila ganay action dyan? Sobra 100? Sobra 100. Check natin diri ang record kay Lord Nera na. Pila? Pero pila initial? 50 plus ang ari na din. Meron pa kami pa ma'am. Kaya ang nagkakaroon. So na 50. Okay. Pero may mga going pa. May mga toba din. Wala na. Amo nang may. Ay ba nang lakas? Kulo yan taga dere ba ko. Okay. Thank you ma'am. Wala siya mapaset. Okay, so mga ang lista nila, mga more than 50 daring nagatiner sa may ETCS 4. Pero ang iba naman niya, pinuli, na-expression talaga nila bala sa salat ng bakod niya stranded. Actually, okay. Nag-prepare pa food si Mapasit ko, no? Ayan mo na nung ang dali naman sa sulod, damo ko dali sila. May mga pagkaon ng kabate siguro sa aton. Ako gani. Nag-prepare sa ko ng pagkaon ng supply. Anyway, dali naman niya, puro din mga lalaki. Taga din ka mo, sir? Taga Iloilo. Iloilo? Din ka mo di alin? Cebu ba? Sa Cebu pa ka malin. Balay nag-ano ka mo? Dili alin sa Cebu, pakadadali sa Negros. Hindi matabi naman ka mo pa Iloilo. Okay. Saan lang kami din nagabot? Gabi pa. Gabi pa kami din mga oras? Last city. 7 p.m. Grupo ka mo? Dua lang ka mo? Okay. So, dali na lang kami naman temporary. Di mapuli ka mo sa Iloilo. Kamu na sir, din kami alin, sir? Kabangkalan. Kabangkalan. Kabangkalan mo sa tayo? Di ka mo mga doon, Iloilo, may tumobra ka mo? May kabataan pag yun, no? May mga kabataan ka mo to? Okay. Pero kaya dirigit ka mo sa Negros? Iloilo, git ka mo yan? Okay. Sige. Muna pinakaulad rin nga sitwasyon. Pero action dyan, kamusta ang kahimtang nila? Okay man da sila? Okay lang man. Ang problema, dirigit ito wala. Kung di may makita na yung mga iligdaan nila. Okay. Ang iba na matama, talang nag-inabot diri ang mga folding bed, mga foam sa sumbray, na ginapalibot diri sa lugar. Iban diri nagkakwas ng ilang pamahaw, tinapay, aros kaldo, na iban mga hot meals, ginapiparar pa, sini nga mga tinion. Dumadugay-dugayan gida sila kay si Tisoy, wala pa ka landfall. Gani mo, mga karon pa sa gabi, or buwas sa kagahon, ti mga Miyerkules pag gini mapaas-paas action dyan? Gani, sumunod ang gulpi naman, ula na naman, maula-ula na naman ang son, Brian. So, para man ang pinagkasitwasyon diri sa ETCS 4 diri man sa salat sa Bacolod karon gid lamang ang gabi. Rekta diri sa patrol ang palibot sa Bacolod Action Zone di at sunas buto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Bantay Bagyo. Salamat action dyan. Direkta dira sa ETCS 4. Sinimat tiniyon na gincheck ang sitwasyon. Siring mga na-stranded no? Nga wala nagkapauli dito sa probinsya sang Iloilo. Sa mga kauturan na tondra sa Iloilo nga nagahulat ka mo sa inyo pamilya, hindi ka mo magproblema kaya rasla sa may kaimtang kaginaamo mas la subong diriya sang city government sang Bacolod sa paghatag sang pagkaon, no? Kiti ano muna hindi nagiging naton pagpilito ning pagbiyahe kay delikado man. La 7:50 Action Radio Philippine Standard Time this time panawgan tarang aton sa mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay kahapon, may 19 mo, no, ka banwa kag syudad diri sa probinsya ang nagdeklara nga wala sang klase subong iyang adlaw.
So may ara nga wala nagpadayon posible sa ilang sining suspension sa ilang klase pero may ara nga buwas gin padayon gid. Bangod nga may mga lugar daan sa mga tagsa-tagsa ka lugar nila dira nga mabaha-baha blang sitwasyon, no? Mababaha nga sitwasyon. Rason nga mas gin pakamaayo nila nga mag-untat eskwela o kung suspension of classes buwas iya nga adlaw mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May gabi lang kay Vuni Barbon, Kativer, Araman, no si Mong Caltorilla, naga-monitor na. Araman si Fred Gangoso, Good evening, Action Bright, Tabyaw ko lang family Gangoso, si Isabela, kaga family Ronquillo sa barangay Hilamunan, Kabankalan, Siri, halong gid sa Bagyong Tisoy. Action by God bless. Salamat dira sa inyo. Si Madam Grace Post, taga-monitor man, si Matinion, si Pia Russell, good evening sir. Aslang ko may klase buwas sa Bacolod. Namuto na mention ko kay na. Halin sa preschool hasta mag-high school o kung hasta high school lang, amo iya ang wala sang klase. Cyrus is Makilan. Good evening, Action Radio Bacolod. Sir, may klase buwas ang LCC Bacolod. So, declaration ni Mayor Bing, preschool to high school. Nakadepende gihapon ina sa mga ginatawag naton inyo sining eskwelahan dira kung sino makadeklara dira sa inyo. Kay discretion isa ina basta private mga kaksyon pero kung public gani kung anong declaration sang alkalde amo nang ginasunod mga kaksyon. Si Maria Ibor ini-update boss ngadlaw nabasa ko na. Ilnathan Lim, we have Cecil Doonia Dita Alohati, may gabi Noel Batayula Oliveros, si Dren Luzada. Sir, good evening. Tuod balang may balita nga may abdak sa mga pamatanon. Klarohon tanabi karon abi. Sino na siya ang iba naton nga alkalde da ang available aksyonan kay para matalunsay ta na lang niya, no? Kag karon may ibang kita nga mga balita pa sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, no? Isa-isahon tala ni sila. Kay may mga nagahulat iya nga mga estudyante, no? May nagahulat nga mga estudyante nagapinamangkot sa buong gabi kung may klase o kung wala ang ila sini nga lugar. While waiting kita, may gabi lang kay Rino Bautista. Ari ang version, Action Brian ni Mayor Sara. Version sang kanta, guro to nga, Manila, guro, no? Jocelyn Kalamaan, good evening, Action Brian, Action Radio Bacolod, Dennis Marie Araman, Ami Rivera Cural, si Edwin Pineda, si Cecilia Diacono Sabidra, Eddie Laos sa may Kingtown Victorias, Imelda Hamilo Banguanga, Emmanuel Gargaran, Monitor Live, Bagong Bayan Sultan Kudarat, ara naga-monitor, Jack Balaan, ang mga Brillantes family, Agustin, Lola Consing Doria Sampurok Marang Mandalagan, Mary Jane Salodares, good evening man, si Rob Banhaw, araman si Luisa Ortiga Gonzales, Jodette Calvis Pamposa, si Gabriel Mugato, Lady Navarrete, Heaven, Roberto Carlos, Tisay Bonita Guapa, pa-shoutout lang watching here sa Daman, Qatar, Halong Kamutanan, Nogay Sulay sa Ulan. Salamat. Valencia Kenneth, naga-monitor man. Didian Jonah, Monday, ano ang fresh na balita aside sa Bagyo? Of course, damo ta balita. Maria Lourdes Montalban, naga-monitor subong sa Hong Kong. Paul Spat III, naga-monitor man. Sige, alang-alang seleksyonan ang aton sining alkalde. Sinong sa linya ta subong? Sige, ara sa linya ton subong si Mayor Malakon sa aton sining linya mga kaksyon. Online sa firing line. Alkalde Banwas ang ibang magalo na Mayor Malakon. Sir, good evening. Action Brian, may gabi sa aton palamati labi sa aton yung makasimanwa sa ibi magalo na may gabi. Kumusta da Mayor subong sa imong area diri sa Bacolod? Medyo maulanon gid da Mayor? Diri subong Action Brian do medyo ga untat-untat, makanay-kanay, pero hoping hindi ang tanigin magtapa. Para wala may maapekto nga dako sa aton nga kasimano kag sabi bugos man sang Negros. Pero Mayor, kumusta? Subong na may suspension of classes da sa imong lugar, pero buwas kumusta Mayor?
Boss, nag-iyo naman ko gina action, Brian, no? Basta boss na lang, kaya kung siguruhon ko na lang kaluluoy ang atong labi ng kabataan naton nga gali eskwela, mga malayo nga lugar. So, suspend na namon hasta boss. Tanan nga level man ni Mayor, no? Dira sa Magalona? Yes, primary and secondary level as ang private kag public school. Kay way pamanda college siya, Mayor, no? Way isang Wala college siya. wala ta di Brian. I see. So may mga barangay ta dira, Mayor, nga medyo nagabaha-baha gin man mag-amo ni nga sitwasyon abi. Actually, Action Brian, no, ginasang 3 o'clock nag-call na lang kami meeting with our local disaster head. Eric Impistan, together sa mga department heads, mga national officers like PNP, Fire, DSWD, ang aton nga DILG, together with a representative of our good Congressman Kiko Benitez, kung anong aton nga ng approach, at least sa temprano pa lang, matigayan nga preparado kita. And also the DepEd, no? May-identify namin yung mga evacuation center. Meron na which kani siling ko ako nag-order sila nga hindi daw bulaton nga may ma-evacuate nga may tao dito. Butangan tayo dan subong. Yes. So subong sa evacuation center naton may mga personnel na tato dito ya nga preparado worst case scenario matabo or hindi, but at least may sa evacuation center naton may mga tao na kita. Ang aton nga kusina ng bayan, which is kita galuto sa aton nga in case may mga evacuees, may mga manugluto na dito, as well as the GSO nga ako ng mga aton mga sasalakyan na mobilize na sa mga area, kaya aton mga kapulisan na sa area, kaya ako niya may ara kita resolution nga dapat may forced evacuation in case. Correct, in case paman delikado may ara ina mga pumulo kita nga hindi magaling gyapon sila nga panimalay. So wala kita may mahimo kay ilaman dipinsan man ilang nga ina propiedad. So nag-instruction ako sa aton mga barangay capitans nga kung may forced evacuation manggid kita nga aton barangay tanod sa area ibilin. Para at least secured ang propiedad sa aton nga mga kasimanwa sa mga area. Posto na kay Ibandan, looting ginabantayan. Amo na. So, i-anticipate na tanan and we assured the ato yung mga pumuluyo pagi sa aton PNP nga balikan to si Mayor Marvin Balacon sa Ibi Magalona. Okay, nag-monitor ka mo sa mga action sa firing line but nakatutok kita sining bagyong Tisoy. Aksyon Radio, Bantay Bagyo! So, subong ang banwasang Ibi Magalona, no? May ara na sang declaration until tomorrow, December 3, way gyapon sang klase sa tanan nga level dira from preschool up to high school, mga kaksyon. So, na lang, ang last na lang istorya karon ni Mayor Marvin Balacon. Saya sini mga kasimanwa, iya sini mga constituents dira sa banwasang Ibi Magalona. Balikan ta si Mayor, na utod kita pasensya. Action Brian, sorry, notod. Yes. So ibo na lang Mayor nga message sa mga gabi liwat sa mga pumuloyo kung mayra sa mga force evacuation nga himuon dapat hindi na magpaganot pa sometimes, Mayor, kay mo nang tugagid sa disgrasya. Go ahead, Mayor. Sa aton pumuloyo, no, sa akong kasimanwa sa aton banwa sa Ibi Magalona, akong ginaayo sa inyo nga kita tani magkooperar gid sa tanan in kaso may matabo nga magtupa mangid ang bagyo kay hindi kita kapulong sa tiyempo. Ako operaran kita tanan sa aton barangay officials kay rest assured nga ang aton kapulisan, aton mga barangay tanods ara dira mag-monitor magbantay sa aton mga propiedad niya aton nga bayaan and as well as kita preparado gid nga nalingagina pang meeting namon ako niya masiling ko well prepared kita sa in case matabo karon pero napangamuyo tagid niya hindi kita rin matabo. Yes, Mayor Marvin Balacon sang Ibi Magalona, madamo nga salamat, maayong gabi kag mabuhay ka, Mayor. Maayong gabi, salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Banwasang Ibi Magalona sa naga-monitor da subong spread out na ang information way nakamos ang klase tanan nga level buwas nga adlaw December 3.
bangod sining bagyong Tisoy. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. May nagapinamangkot sa Tondri sa syudad sa Bacolod kung ang junior and senior high school nalakip abi sa suspension of classes buwas nga adlaw, no? Check ta na karon. Kaya botang abi diri high school preschool to high school abi mga kaksyon. That's why nga ang senior high kag ang junior high lain man ni sila nga kategory man mo, no? Pero kompleto konta ni karon election Dale Salazar para sigurado mga kaksyon. Ang banwa sang Valladolid mga kaksyon I understand. Nagpapanaog naman sang ila sining pagpabalos publiko nga way sang klase man mga kaksyon ang banwa sang Valladolid. All levels man niyo, no? Tanan nga level, no? Due to Typhoon Tisoy mga kaksyon. Sige. Las 8:02 sa ton sining nga pagpangalagad. Ang ginatingwa na ton subong ang alkalde nga iba naman nga banwa diri sa Negros Occidental ginakontak sa ton sining nga partner sa Piaco, no? Mayong gabi liwat kay Manong si Manong Ederica Ford sang OTTG Christine Taxi. And good evening lang sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Salamat gid sa accommodation yesterday sang basketball sang Batang Aksyon kag Tigulbam Aksyon. Nagbulo basket kita to kagapon sa may gymnasium sang Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Ti subong dogin pa antos kung lawas ko sang palanakit sa lawas. Sige. Okay. Gina-check naton sa aksyonan. Sinimatinion. We have, sino sa aton galing aksyonan? Pakisulat labing name lang para masiguro naton kung sino ini. Okay, sige. Tuboso. Sige. Online sa firing line. We have Mayor Richard Hauhoko sang Banwa sang Tuboso. Mayor, may good evening. Mayor, may gabi, Mayor. Mayor Richard. Mayor Richard Hauhoko. Mayor. Aksyonan ko istorya na aksyonan be. Wa kadungog si Mayor da sa Tuboso, na wato-wato na to sa aning usab, no? Kay gisulti pa ni aksyonan nato ang partner da sa Pikas Dapita. Sige, na-check na itong sinimatin na si Mayor Hauhoko, ano? Kung kumusta ang Tuboso area sa sininga mga tiniyon. We have, again, no? Mayor Richard Hauhoko. Mayor, may gabi. Mayor Richard. Kay Irma, watching from Kuwait. Kumusta mo diha, Irma? Ibasoan. Panasa ko sa, kay dungog si Mayor. Nag-live po doon si Mayor diyan. Ano to natabo? Naga-live man to si Mayor, guro ay, no? Basta ka program man to si Mayor. Kita mo, gag-greet man sa kaning sa Kuwait, gano'n nag- Sige. Last 8:04, iba na may aksyonan. Dari kita agyan, tadi din sa Piaca side, abiyo. Direct aksyonan, abiyo. Try ni bisa akon nga communication man diri. Para makuha na, talapod tani sila sa sining nga mga tiniyon. Arabi. Dahil, aray aksyonan, aray testing iba aksyonan, no? Diriyo. Okay. Sige. Nag-monitor ka ba diri sa action firing line? Okay, basig ring na nawa, no? Sa din siya nga lugar? May ara siya sang ginhatag nga number. Si Mayor na ko. Bali dason live sila sa ila tong local dito sa Laka Tuboso. Aha, ay gali. Sige, istorya na lang daw. Okay gina daw. Ano tapos? So amo action na break kay ang medyo naglawig ang aton pag-istorya sa iya kay luyag ya nga samtang gina-interview diri sa Action Radio giga-live man sila dito mismo sa ila local man nga komunikasyon dito sa area sang Tuboso. That's why nga samtang ka istorya sa imo
may ara pag ito siya sa iba niya intro action, Bri. Usba action, anong tawag niya actionan? Usba. Silong ba, liwata. Sige, Bri, again. Usbag tawag dito, abi. Kay ganiha manggod si Mayor, pag sultianay na mo ganiha, ning ingon man siya nga maminaw siya kuno sa live sa Action Radio. Kaila de gi-connect kita dito. Salamat kay Mayor, ha? Sige. While gina-contact Luad Action An, si Mayor Richard Arjoco, ipabati ko lang sa inyong interview ko man kay Mayor Marcelin de la Cruz, sa banwa sang Don Salvador Benedicto earlier, kay medyo masako sila subong. Mayaraman sang suspension of classes dira gyapon sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Ipabati ko lang ang sining tingog subong gabi, mga kaksyon, daligid lang kay check naton. Kumusta, Mayor? May extension ng imposining suspension of classes sa Don Salvador Benedicto? Yes, Action Brian, no? In-extend na kon ang suspension of classes today until tomorrow. Pero obserbaran na pa no? Kay una ang aton banwa, nari kita sa norte nga bahin sa Negros Occidental. Doong hindi pa man makusog ang hangin, apang ulan makusog na, no? Kag isa subong sa record nga kwanti, ipalayo na naton ka sa peligro nga aton mga estudyante, kay iban pangakaton pa inyo sa mga naglain-lain ng mga banas, kag may kinatabok pa nga mga sapa, di mas maayo na lang nga masiste sila. No? Sige lang, bawiyon pa lang ang mga kulang ng mga dinadlaw sa pag-eskwela, pero ang ila seguridad ang magkapangibataw, no? So far mo ng rekomendasyon man sa akon bahin sa mga naglain-lain ng mga principal naton sa naglain-lain ng mga eskwelahan ng Sundayan. Pero sining December 2, Lunes nga adlaw, kumusta siya bongya sa DSB Mayor so far? Action Radio, Bantay Bagyo. So mo tumakaksyon ang declaration ni Mayor Marcelin de la Cruz sa banwasang Don Salvador Benedicto. Tanan ka mo daw ula klase buwas nga adlaw, mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikan naton si Mayor Richard Arjoco sang Tuboso. Mayor, may gabi Yes, mayong gabi sa tanan nga palamati sa Action Radio. Mayong gabi. Yes, welcome sa Action Firing Line. Ini sa Action Brian Morden, Mayor. Kumusta ang imong area, Mayor, as of this moment, Mayor? Nagaulan diha? So far, diri, on and off ang aton nga ulan, hindi pa man gid baskog, kag actually wala pa man gid hangin, no? Salamat. Nasulod na kami sa signal number 2. Uy, Pero so far, okay pa man gid Okay, tawhay pa dyan. Pero, Mayor, ang imong declaration para ugma nga walay klase ito mga estudyante, aron nga aware na sila, og dinis lang mo adto pagkuan, eskwelahan. Go ahead, Mayor. Yes, actually kagahapon pa sa mga noontime, ginisa ko na ang akon amon di declaration nga subong nga adlaw, kag ginisa na namon amon declaration para buwas man nga wala klase, no? Kay we are tracking the typhoon on which the possibility nga sa area siya sa babaw sa Tuboso basin mga buwas pa sa aga. Okay. So, Mayor, kompleto na, preparado na sa mga units naton, disaster, para ma-response gilayon, Mayor, kung if in case man needed abi sa mga tao? Yes, actually, nagpasalamat man ko sa amon mga force multipliers, kag amon mga partners sa DepEd, kag sa mga barangay, kag ang amon di mga partners, no, sama sa mga bantay bayan, ready man sila. Okay. May mga lugar dira, Mayor, sa Tuboso nga medyo kinanglan may forced evacuation nga may tabo kay basin mo sa kang tubig o landslide o sa situation? Yes, may ara kami mga identified na the possible nga landslide area kag mga sapa. Amo nang ginabantayan man namon karon with the help sa aton nga mga barangay officials. Amo na ginabantayan naton kay basin mga alas 2, alas 3 mag-high tide ara sa mga 1.7. So amo na ginabantayan ta kay basin magdungan man sa kusog nga ulan. So damo kada mga constituents, Mayor, nga ara sa coastal area gid mismo? Ano to siya? Damo kada mga pumuloyo nga sa kilibaybay gid mismo, Mayor, nga kinanglan alert gid sila? Yes, actually ang amon poblasyon ara man sa coastal kag another 2 barangays pa. Kaluyan hopefully no dala sa amon pagpangadi
na maging okay kami di sa Toboso. I see. Mga evacuation center, Mayor, preparado naman, no? Yes, ara na. Sa bulig sa aton nga DepEd, ready na gid. Because we've been ready for the past 4 or 5 days. Ba. Preparahan na jud para sigurado nga wala na problema. Yes, kaluyan. Ang imuha na lang usab nga panugyan sa pumuluyo ni Modera sa Toboso para masigurado pagin Mayor. Go ahead, Mayor. You have your time. Well, mayong gabi sa tanan nga gapalamati sa Action Radio Bacolod. Kita diri karon sa Toboso, ginaprepara nato ang aton mga force multiplier and gapabalo ko liwat nga buwas nadeklara nato nga wala klase and para kining mapangandaman nato no ang mosulod nga bagyo and hinaot unta aton tabangan og pagampo para sa ato ang may mutang ta sa safety no. So sa ato ang pag-ampog sa atong pagpreparar kaluyan nga maging safety ang ato ang lungsod sa Toboso. Kay kabalo naman ta si Presidente Rodrigo Duterte kung ikaw ang alkalde nga missing in action sa mga trahedya kaangay ani Mayor burag bantayan ginabantayan dro mga alkalde Mayor no. Yes, actually, subong ari gani ko sa command center ta diri sa Toboso DRRM office. Kag actually action live man ka subong sa amon di 107.3 Radyo Asenso. Naka-live data ani? Ano? Yes, live man ka di sa amon nga 107.3 community radio. Wow, okay. Ay salamat. Taga Toboso diha, may gabi inyong horot diha ha. Daghang salamat. Okay, sa puhon, action, basin magkapamisda ka di, lagaw ka mo diya. Sige. Mayor Richard Ahoko, live diri sa Action Firing Line, live ba dira sa ila community radio sa Toboso. Mga salamat, Mayor, mabuhay kag halong kita tanan-tanan, Mayor. Salamat. Thank you very much. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tingala ko man aksyonan nga kung nag-monitor lang siya sa Facebook Live ta, medyo delayed siya gamay, no? Pero ato kadahambal ko, ga-connect sa yagali kay naka-live ta to sa ila sining community FM. Wow! Thank you, good Mayor, ha? At least bilog na Toboso, subong nakabati din sa Action Radio kay the only radio station sa Toboso, inay. Salamat, good Mayor Richard Hauhuko. Action Radio, Bantay Bagyo. Taga Toboso diya ha, amping-amping jud mo ha kay Kuan, si Mayor Bra nagprepara na jud maayo para ninyo. So kung maghambal gini si Mayor nga forced evacuation, preventive evacuation, dapat nga Kuan pati gi kamo dayon, tuo jud mo dayon. Sige, last 8:14. Olahanon ko na lang, olayhonon ko na sa Action Marlon, Action An kay para makapa-amat-amat man siya evaporate sa aton sining area sa mga gabi. Kay may ari gid isang Negros wide advice mo si Governor Eugenio C. Lacson sa Red Alert Negros Occidental bangod sang typhoon nga bagyo. Action Radio, Bantay Bagyo. Atong hambal ko man typhoon nga bagyo, Typhoon Tisoy. I'm sorry. Ulayonon ko na lang si Action Marlon kay may ara diya sang palayagman si Governor Eugenio C. Lacson si Matinion para mas kompleto pagigita sa aton sinirikado sa mga gabi. Damo patal kalding nga tawagan karon digdugay. Ang mga alkalding na tawagan ko subong ni mga areas kid nga na paydalom sa signal number 2 kag number 1 ha. We have Action Marlon via mga kaksyon. Capital Reports. Action Mar, may gabi. So nabray red alert kag code white alert. Ining duha ka mga alert to ang pagwa ko ginisug ina ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Una ang red alert status sa tarang nga mga emergency operation center kag responder kay nagligad samtang nagapasulod pa lang si Bagyo Tisoy sa PAR blue alert status pa lamang no ang Negros Occidental. Como ka nakasulod na gid man siya kag mayara na gani sa mga lugar nga pedalom sa warning signal ginpasaka ini sa red alert status. But silingon ang pagpreparar gin dugangan aksyon bray 24 oras kaya dapat mga alerto ang taran-taran nga mga miyembro sang city kag municipal disaster reduction management council nga sabayan diri sang probinsya ang nagaserbi bilang chairman namo si Governor Bong Lacson.
ang Code White Alert naman nga ginatawag. Sabayan sang mga district hospital naman na kag I see. provincial health office. Dapat on call ang mga naka-duty nga health personnel, hospital personnel, labi na gid ang naga-stay in bla. Correct na. May mga dormitory dira lapit lang sa hospital. Aha. Dapat on call sila kung tawgon nga kinahanglan sila dapat maga-duty sa Lacson na Bray. Ang mga doktor sa emergency room dapat hindi mawad-an. No, kay paniguro man lang na base pa lang kumayara sang dalalon sa ospital nga mga naapektuhan sa bagyo insigida madapatan sila sa nagakaigo nga pag bulong o kon pag tatap aksyon na Bray. So magapadayon nini tubtob nga ari pa diri sa Puso Pilipinas ang bagyo tisoy. I-terminate lamang ni kung magkabiyan na gid man ang ining bagyo. Ulayhon ko lang Yes. kay nagabagyo man ang bonus kag incentives nga ginapangayo. Awa, bikwara na. Why pa? Amo ni gani nga luyag sang grupo, may grupo na damo. Progressive Alliance of Capital Employees. May grupo na sila. Halos tanan aksyon barang empleyado, miyembro di. Tatlo diyo ka mga ginahingyo nila. Ang letter request dihon pa lamang nila kag nadala na nila nga i-submiter formal gaan kopya si Gobernador Bong Lacson gaan man sang kopya ang sangguni ang panaluwigan kay maagi man sa sangguni panaluwigan nga approval na nun ginapangabay nila. Number 1, hambal ni PACE Vice President Liner Renilo Lastiere, amo siya nagaserbi man nga spokesperson sang PACE. Number 1 na ginapangabay nila Productivity Enhancement Incentive. Ang ginatawag nga PEI. Kung matagayon, sa mas namin ginahatag ini Action Bray yung mga first week sa bulan sa Enero mo. Ano pa gid? Number 2, Incentive Benefits for Exemplary Service. Kag Collective Negotiation Agreement, ang CNA Incentive Bonus. Way pagaling piho kung bala ini tatlo maaprobahan or isa sa tatlo maaprobahan or maaprobahan tanan. Bawak ka namin, no? Ang pasalig lang ni last year Action Bray nga sila nga mga empleyado sang Kapitolyo magasuporta sa anuman nga pulisa nga igapatigayon sang bag-o subong nga administrasyon. No? Kay galaom sila mga kon ano to nahatag na bato nila sang administrasyon ni former Governor Alfredo Marañon Jr. Pwedeng amo mangyapon or pwedeng madugangan. Yeah. Huwag mo sila gahambal, kaway mo sila aksong barayga, siling basi buhinan. Huwag mo sila, kaya hindi sila luyag nga pangunahan ang mga desisyon ni Governor Bong Lacson. Kung pila lang ara, da importante, tupa lang gid Lacson Maraw. Buwas basi ko makatubang si Gov Lacson sa media, may press conference siya, number 1 gini sa agenda, pamangkoto namon. Ining bonus, kaya mati, bulan na sa Disyembre mo. Bantayan ta na buwas. Kaya ang latest nga statement ni Gov Lacson siling nga, no, way pa namang ginambala na. Kaya Nobyembre pa lang mo. Ti ba si may bago na? Ti subong Disyembre na. Kuro way na sang rason si Governor Bong Lacson nga di pagambalan. Di pagambalan. Ulat-ulaton ta na buwas. Yaring ayo ni Renelo Lastiere sa ila sa nga grupo. As of this time, may ara ang Progressive Alliance of Capital Employees nga pending letter request sa aton halang doon nga may isang probinsya. Same time sa aton man members sa sanggunian for PEI or Productivity Enhancement Incentive and incentive benefits for exemplary services. Then also for the Collective Negotiation Agreement Incentive Bonus. Ang kabay lamang sa nga palayag ni Renelo Lastiere. Pangmayuan ta Lacson Mara. Yes. Wala lang kadlaw daan tapos na Disyembre. Tapos na, disgrasya na Disyembre. Damo nagapreparar das Kapitolyo. Sa ila sa nga Christmas party. Wow. Do matimprano yung Christmas party aksong bray sa pila ka mga division kag department. Ang iban likaw na sa Masako naging katama kung dito ka pa sa tunga-tunga sa Disyembre mo. Pero halos taran aksyon na bray do puno-puno gid ang schedule. Iban may mga family affairs man Yes, family. Kag iban pa gid nila sa mga barkada. Kabarkads. Yara pa gani sa eskwelahan Kita Christmas party man ta. Gani man. May temprano pa. Tempranohon ta pa. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kung nagatutok kita sa bagyong Tisoy, nagabagyo man ang bagyo. Ang kabagsang break sa aton nga makakson isa na makabay sa operation naging panigayon sa mga kabulisan. Police Station number 7 diri sa area sa Purok Malipayon. Sakop sa Barangay Alisrat sa Bacolod. Kung sa rin, isa tayo katatoy 8 anyos nga amay. Anak pa naman sa aton nga magkabulisan nga nagbalik siya sa illegal nga droga sa poster buyer diri. Kapag nagserbiati ang polis nga nagbakal sa illegal nga droga diri sa isa ka persona. Nagkaradakpan sa aton nga mga kabulisan. Ongoing current inventory pangagnabatikayon sang aton nga mga operatiba. Ang detalye sa naging patikang bypass operation o patihan sa Bilacam News and Public Affairs Program sa DYEZ sa Radyo Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Zone Diaz. Una sa batan sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Puwerte. Las 8:22 makaksyon pagbalik naton karon dugay. Additional pa nga mga alkalde naton diri sa Negros Occidental. May nagapamangkot man sa aton ganiyo kwan inang area kuno sang Himaylan. Sige try naton nga malambot karon si Mayor Tongson. Kay ang Himaylan do layo aksyonan diri sa signal no. Hindi sila madala didto so diri kita nakatutok sa central kag northern parts sang Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:35.
Life extension, vitamin D3, mga kaaksyon, imported, alin si ban nga pong soda, ini pang bantay sa aton sining nga lawas, pampabakod sa immune system sa isa ka tawo. Ang life extension, subong, pinakaunang kape iya nga may vitamin D3. Brato, mala ni siya kag dapat magbakal ka mo sini sa butika, gid, maglikaw sa peke nga mga baligya sang life extension. Iban Building, Lacson Street, ang ila sinig klinika sa kilid sa DHL and lapit lang sa Burgos, Lacson, diri sa Bacolod, kay libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon! Radio! Mayong gabi lang kay Mr. Joe Pujas, nag-monitor karon sa DSB. And good PM, Sir Bry. Paaksyonan namon bi ang Nuseco, brand out diri sa amon sa Manghanoy, La Castillana. Ay, nanuman, basi hangin-hangin na dasin niyo. Halin sa kay 2748, good PM, sir. Tamyaw ko lang si Maricon kag Eli Medina sang Barangay Santa Rosa. Si Roy Moycone sang Bago. Good evening, Action Bry. We are living today and evil days before need the Lord. Line naman kay Kwan 8053. Good evening, Action Bry. Daw na hindi utod ang kabig sang 26 anyos nga magulang nga laki ba, manghodya 16 nga babae, nahimo iya pa ini nga himuslan, utod ya bagay ni siya mapriso gida, wala respeto. Dapat lang, grabe nga katabo subong iya plibota. Munang baltagan bisan utod mo pamilya mo do din masaligan, ginasudlan sang malain nga panulay, may panulay bilang nga mayo kay duway man. Please lang di magtawag ay kagabasa ako. Good evening, Action Bry. Ano nga signal ang Don Salvador Benedicto? Duara sa signal number 1, kay way nadala subong sa signal number 2. Pero wala gyapon kamo klase dira buwas nga adlaw tanan nga level. Mayong gabi, Action Bry, monitor gid kami di lakat sang panahon. Barely gali niya sang Himamaylan. Okay, Himamaylan, dugay-dugay may report section an sa tanan nga lugar nga wala sang klase buwas nga adlaw. May panawag, no? Please lang ay. Good evening, greet ko landa ang Tihada family, Francisco family, kag si Bornia family, Barangay Ucho, Bagong Silang, Jane Galinia, Sampurok, Saging, Barangay Bunga, DSB. Sige, salamat na sa inyo. Okay, sige, kasabad sa nagapanawag. Kasabad sa nagapanawag. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. This time we have action na Dale Salazar makaksyon ko naton gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya ginatutukan man naton diri sa syudad sa Bacolod may mga areas dan diri nga nagasaka ang tubig kung magkusog kag siging ulan. Kag pa-check naton ini kung maghambal kita bing preschool up to high school na darasa bala diri ang ginatawag naton junior kag senior high school nga declaration ni Mayor Bill Linardia buwas nga adlaw nga wala sang klase. Base ara available sa Action Dale Salazar sa Nima Tinion ara sa ton sining linya. Action Dale, may gabi. Sa Action Bry, cover man ang mga junior kag senior high school sa announcement ni Bacolod Mayor Evelio Lunaldia nga wala sang klase buwas nga daw Action Bry from preschool to high school. Lagip na ang junior kag senior high school. Bawal man sa malain nga panahon Action Break kay na sang hapon nagpatawag sang emergency meeting ang alkalde para ini sa mga miyembro sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa din si Mayor Bing ang nagapungko nga chairman samtang si Vice Alcida ang nagapungko bilang vice chairman sang sini nga council Action Break. So kaina sa assessment sang council dito nag-decide ang mga city officials ilabi na si Executive Assistant Jo Marie Vargas kag ang pila pa ka mga miyembro Action Break nga nag-recommend kung mahimo i-suspend ang klase buwas nga adlaw since sa makatupad ri nga lugar sang syudad sang Bacolod ang ginpaydalom na sa signal number 2 kang isang syudad sang Talisay, Silay kag pila pa ka mga lugar nga nahamtang sa Northern Negros Action Brian. So
So sanggin pamangkot nato na si Vice Elcido kung balati ano ni 1 day lang ang suspension sa klase sa siya madepende niya syempre sa lakat sang panahon buwas nga daw kung bala i-extend sang syudad sa Bacolod ang suspension sa klase. So for the meantime ang announcement sa syudad for tomorrow gidamang December 3 action Brian kag depende naman na sa update nga ipagwa or weather bulletin nga iga-issue na sang pag-asa action Brian. So sunod diri kay Vice Elcid wala yan nalakip ang mga college, ang mga universities sa suspension bangod sunod sa iya nagabase man lang sila sa Executive Order number 66 nga gin-issue na sang gobyerno nasyonal nga kung signal number 1 preschool lamang ang cancel, kung signal number 2 from preschool to high school kag signal number 3 amo na ni ang all levels action Brian. Ari ang tingog ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran ang Vice Chairman sang BCDRRMC. Bali ang effectivity Vice sang suspension of classes isa lang ikadlaw. Tomorrow. Then let's see sang kwan. Let's wait sang normally ang kwan siya ang isa mga 24 hours niya. Oo. So i-assess naman niwa before maka-decide. Siya, may 11 a.m. May 8 a.m. 11 a.m. weather report. Naton. May mga nagapamangkot naman Vice ang mga college student kanaya Vice. Well, tigabasi kita niya sa kwan. Sa PO 66. Executive Order 66, no? Issued by the government, national government. Signal number 2 lang ka. So, tingato niya college students, may klase. Oo. Pero ang school ya Vice, maka-decide on their own ng ganyan suspension sang klase. Pwede gid. And kung ang responsibility, aragyapon sa kinikanan. But I think ang aton college students kung na sila yan, old enough to decide and do what is right and wrong. Siyempre, napatian si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran nagpasarma ng council sang resolution nga nagapay-dalom sa syudad sa Bacolod sa red alert status action Brian. Same time, nakalerto man ang 61 tanan ka mga kabarangayan. Kag so far din sa pagpakikaangot nato niya sa CDRRMO sila monitoring wala ba sang pagsaka sang level sang tubig sa pwede ka mga area sa syudad sang Bacolod. Kaya according kay Vice Sid Ashambray, ang critical time, base man sa information yung kinulay sa CDRRMO, around 11 p.m. until 4 a.m. karon sa kagahon. Ashambray mo ito mga balita kag-update nga madulog naton gikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio, Bantay Bagyo. Salamat Action Dale, balita gikan sa New Government Center nagatutok ta sa bagyong Tisoy mga kaksyon and dalasa ang junior kag senior high school sa declaration diri sa syudad sang Bacolod. So ang mga college students naton eskwela lang kamabuas pero kon sa mga private kag sa mga pribado abi and sobro pa publiko manen alabi na sa pribado kun ano declaration sa inyo sining bulutuan dati discretion na nila. Pabatay ko lang sa inyo, interview ko kay temprano pa kay Mayor Mark Gules sa syudad man sang Silay mga kaksyon. Kaysa nagdigal kasi mana kung anong palong sang kalayo di sang Bureau of Fire Protection sang Haba Pension House ay nagabinaha tuya sa may Silay. Nado kagamay malang nito sang ulan. Action Radio, Bantay Bagyo. Ari si Mayor Mark Gules. As per warning signal number 2 na nag-abot diri sa aton. So nag-declare ko subong nga i-suspend klase on all levels, elementary, high school and college, private and public, dala ng preschool diri sa syudad sa Silay. Kinakulbaan ako base especially sa Kabukiran. Yes. Kag diri sa Banwa base hindi ta ma-preempt ang ining si Typhoon Tisoy. That's why we have to take measures nga i-suspend na lang ang klase for the safety sa mga kabataan kag sa mga manunudlo. Action Radio, Bantay Bagyo. So, syudad sang Silay nabatian ninyo, pero as the action man summarize na lang itong action tanan nga mga banwa kag syudad ngari sa aton diri
nga nakuha nga mga information kung ano ang mga ini nga wala sang klase kay way ginato nalabot ang iban man nga mga alkalde. Intindihan taman sila nga masako sila sa mga gabi parik-parik man sa pagplastar sa ila sining disaster unit agod nga masiguro man nila plastar ang ila sining nga mga pagkabutang kag kinahanglanon preparation sa sinima tiniyon. Ang Victorias kay na may declaration naman no class buwas suspension man buwas ang klase banwa kon syudad sa Victorias. Ang syudad sang Cadiz but may iban pagidiri nga ipakompleto ta action on sinima tiniyon mga kaksyon. Para kompleto before kita mag-bye for now diri sa action firing line kay masunod karon ang action night patrol sa dugang pagid nga information. Aksyon Radyo Bantay Bagyo. Actionan sa News Center. Action na Brian mayong gabi. So update naton sa mga mga banwa abi kag syudad nga nag-declare na iya sa nga suspension sang klase buwas nga adlaw tungod man ini sa bagyo Tisoy. Ang banwa sang Ibi Magalona preschool to senior high ini action Brian. Upo diri ang Talisay City, ang Toboso, ang Bacolod, Victorias, Bago kag ang sawahin naman sang Morsha tanan ini siya nga level, meaning dala na diri ang college action Bray, kaupod man ining Silay City. As of now, action Bray, may ara kita sang nakuha nga update diri sa Bacolod, ang John B. Lacson College Foundation is nagpagwa man sa ilang advisory nga cancel man sila sa ilang klase. That's why mention ko while ago nga ang mga private naton nga mga schools siya depende ina sa ila sining buluthuan. Depende gid sa ilaman nga head. So subong ang nakuha para naton is iya ka John B. Lacson action Bray. From time to time may ara man sa changes ina mga ka-action, standby lang or monitor baki-update lang sa amon man nga Facebook page. So, amo ni ang update action Bray regarding ang sa... Ang mga himamaylan to kay na, mga saan ina itong iban gani? Okay. Na Castellana? Oo. Ang sa area sa nga Himamaylan, actually hindi ko pa kompleto pasensya. Ang sa area sa nga Himamaylan, ang iya sa nga Valladolid, sa area sa nga... Bago. Ang iya sang Bago, iti syempre... due to nga naga-eksperyensya na sila sa maulanon, pero hindi pa man sila gid nga under sa signal number 2, pero nag-decidar ng ila iya nga pamunuan nga mag-class suspension na lang sila na action na Bray or gin-extend. Ang iban kalabanan nag-extend gid sang ila nga pag-declare sang suspension of classes action Bray. From time to time gina-update naton kay ang iban ulihi pa sa ilang nga mga ilaman nga mga ginapang share action Bray kay tagsa syempre ka mga city and municipal diri sa Negros Occidental may ara sila sang page amo na gina-check naton. Sige. From time to time. So far action Bray amo nang pinaka-update with regards man sa mga class suspension diri sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Tisoy. Update kay mga balita gikan sa News Center una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radyo Bantay Bagyo. Sige, pura rin pinaka-latest karon nga tali mag-aksyon sa SEA Games 2019. Ang Pilipinas may 38 na ka-gold lang ko. Ginasundan ini sa Vietnam nga may napulo, Malaysia pulo man, Indonesia anom, Thailand anom, Singapore 3, Cambodia 1, Brunei, 1, kag ang the rest mag-action, Timor-Leste, 0 ganyo. Kag di ko mabasang iba na. Sige, basta nagapanguna karon ang pungsod Pilipinas nga may ara sang 38 kag gold na mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid...
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalangnan malasig pero sigurado aksyon nga
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Las 9:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sa kasama. Sana kauban ko pa ang mahal na kong gikanan. Iniabot sa karon ay wala na. Ang Pasko ko ay kagulhanan. Bilang buwan
Amo ni siya mga kanta, mga aksyon sa mga binilanggo, di ba, no? Mga nagkalapriso, blaw. Masubo ang ila sa nga Pasko kay tiara asliya sa sulod sang prisuan. Tika mo na lang ang pamilya da, bisita to sa iya kag magdala sang pagkaon para ma-feel man nila ang Paskwa. Dala nila sang habon, nga Santon Plus Herbal Soap para maipagpaligo nila to, no? Yan, kag subong man balan. Kaya para dito sa sulod makapulo pamanyos man sila madulang panuhot kag planakit sang ila sini kalawasan. Meron na gilamang kita sang 23 dias anabilin kag Pasko na. Samtang 30 dias anabilin magasaylo na kita sa tuig 2020. Sige. May gabi lang kay Olivia Holagting, ano? Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Subong. Good evening, Pastor Gid Gali. Kag kay Grace Pabuaya. Mamaya nga nagapamati sila subong sa Action Radio. Nonoy Tahune, salamat man. Si Samuel Esquivel. Ang himamaylan daw way man klase yan. Pamatiin nyo lang dire kag tawan nyo karon sa Facebook page sa Radio kay kompleto yun andira. Way na kita sang igo mga oras maka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Standby ka mo sa additional pang information sa bagyong Tisoy para alert kita tanan-tanan. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera kag Sir El Rey Dotilios. Action Ann Defensor, back up naton sa News Center. And standby karon sa Action Right Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos isa ka memorabling istorya sa Action Farming Line, maghilibati tabwas sa amo man gyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action!